Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Aksyon Radio Philippine Standard Time alas 5:11. Ining nga oras ginadulong sa inyo sang Shane Plus Capsule. Ang pinagkabayo kag pinagkaepektibo, wala na sang iban pa. Oras ginadulong sa inyo sang Alexan. Laban sa sakit ng katawan, laban lang Alexan. Aksyon Reports Afternoon Edition. Aksyon Reports Afternoon Edition. Diri mabatian ang mga nagapanguna nga mga follow-ups sa mga hitabo sa Negros Occidental kag Bacolod. Aksyon Reports Afternoon Edition. Upod sa atong mga action reporters, kagkaroon ang inyong alagad. Una sa balita, una sa aksyon. Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon. Aksyon Radio Philippine Standard Time alas 5:12 na. Sa liwat mayadayan naman nga hapon sa aton sining magka-aksyon. Welcome na diri sa Aksyon Reports Afternoon Edition. Sa ngalan sang inyo regular anchorman Aksyon Marlon Hinovia. Temporaryo kita nga mag-take over karon nga hapon. Bangod man sang importante nga mga bagay nga ginaasikaso ni Aksyon Marlon Hinovia. Ginaupdan kita sa technical side karon niya nga hapon. Ni Aksyon Nelmar Madera kabuylog taman si Aksyon Elri Dotilios. Ako naman Aksyon Tayhopon checking in. Tubdob kita tak na alas 6 sa karon nga gabi sa pagdulong naraman sa pilag ka mga nagapanguna nga mga balita kag informasyon diri sa aton sini nga pagpangalagad. Nagaguom sa gihapon ang aton kahawaan may panalagsa nga pagtupa sang taliti. Sa iban nga bahin sang probinsya mayaraman sa mapagtupa sang ulan. Hopefully nga mula niyang sitwasyon naton diri ha sa palibot sang Negros Occidental kag syudad sa Bacolod. Man kabudlay man mo kung hinali mag-inulan kumo rainy season na kita plus nga ara si Tropical Depression Botsoy budlay magala kagiho budlay gid sa mga nagabantay lamang sa masalakyan nga di pasahero sa mga nagapalauli halin sa trabaho ayawan gid sila bantay ho kay kalabanan sa mga jeep ang puno na kung makalabay sa ila sininga gina ulatan bangod nga tuman kadamo nga daan sa nagasakay halin palang sa downtown Kapin Pagid kunara kalang imoya sa highway bala o sa dalan nagabantay. Gina-abi-abi na naton, gina-welcome na naton ang mga naga-monitor via Facebook Live. Ang mga suki nga matag palamati ni Aksyon Marlon Hinovia nga nagatutok na karon nga hapon. Thank you so much. Hindi lamang sa Facebook Live, kundi nga iba na raman nagatabid sa aton
nagamonitor via YouTube. Pwede ka mo magkapadala sa inyong mga mensahe karon niya nga hapon, pero ti ang ato lang ayo. Palihog hindi lang pag tama karawig, no, kag tuman kadamo para nga makumudar taman tanan-tanan nga nagapadala sa mensahe. Ano madalag ko nga balita nga atong tutukan niya karon nga hapon? Kagkaroon sa aton Pangulong dinala. Ari mabalantayan nga mga balita mag-aksyon sa Provincial Capital, Gov. Lacson, plano istoryahon ang head sang ACE angot sa pagbaton sang LSI sa probinsya. Istoryahon sang gobernador kuno para hibaloon kung anong panindugan diri sang mga leader o kon miyembro sang ACE. Sa BCPO naman nga balita, BCPO City Director nagmando sa bagong nga CDEO Chief. Hatagan prioridad ang kampanya kontra droga sa syudad sang Bacolod. Sa Bacolod City Government Center o Bacolod City Hall, as we speak, hopefully tapos na. Sining nga hapon ka may online nga ginapatigayon nga meeting ining teleconference gamuning nag-uso subong no bago ini kabahin na sang pagsaylo naton sa new normal, hindi na magka face to face meeting ang aton sini mga national officials upod sa mga LGU. Pero actually dakong nabulig sini bala mo bangod sang COVID-19, it is really possible nga mag-meeting gali ang mga cabinet secretary supod sa LGU, no, tuod man tanihimuon nila na bisan why na COVID-19, hopefully nga next year matapos na ni para nga at least ang updated bala kung may concern na mga LGU mayara gilayon sabat ang mga tiglikomta. Kay kung kaisa kabudlay nga daan ni sila dakpon, kabudlay man nga daan ni sila i-schedule sa mga meetings. Sa national na pilag kamadalag ko nga balita mag-aksyon mga House Leader nga nagbuto-batok sa anti-terror bill. Ginainggan yung nga mag-resign sa leadership post. Finance Undersecretary Chongko nagklaro BIR mimo hindi para magkuha sa buwis sa mga online seller. Kanaw so niya ang huwak-bawi nga klase desisyon ka mga palayagman. Panelo ginrekomendar ang nga permahan ang anti-terror bill. PNP spokesman Brigadier General Labanak nagpayag Manyeta ni sinas nag-apekto sa paglantaw sang publiko sa hanay sang kapulisan kag performance. PTV nagpangayo pasaylo matapos inggamit ang litrato ni Emilio Aguinaldo sa baylo ni Andres Bonifacio sa ila special coverage sa ika-22 o 122 nga Philippine Independence Day. Amoy na so para mga dalagko kag mga talakayon tagkaron nga hapon. Mga detalye sila bantayan diri sa aton nga pagpangalagad, pero antes kita magpadayon, antes ko mag-commercial break, unahon ko lang patrol pagchekyar sitwasyon sa palibot sa Metro Bacolod. Nanginmuno ko kaina nga ongoing pang meeting sang DepEd upod kay Mayor Bing Leonardia. Mga pila ini kahimuon nga mga programa angot sa disenyo o kon paano magpatigayon nga mangin accessible para nga mga pigado bala hindi man mauling kabataan nila sa pag-eskwela. Tawon ta ng result, hopefully sining nga gabi may ara na sang update inagikan sa Bacolod City Hall. Pero antes ang aton sini mga pagtalakay pagid sa dugang mga balita may gintiro man kay inadiho sa Bacolod ba patay gid. Pero antes sila diri kita nay sa sitwasyon sa palibot sang Metro Bacolod di baloon naton ina sa patrol with Aksyon John Diaz. Aksyon John, good afternoon, please come in. Magandang
Magulugal umon nga hapon Aksyon Art kag sa atong tanan nga mga kaaksyon ang patrol karon live kita mismo naga-report diri malapit sa may plaza publika diri naman sa sulod sang Bacolod kag aton diri ginalantaw pinakalimang nga sitwasyon kung dalagan sa trapiko ang aton pag-aambalaan diri sa palibot mismo mga kaaksyon particularmente na sa area sang Dalan Gonzaga o dulong diri sa area naman sang Dalan Gatuslao karon nga hapon makabig lamang diri nga light to moderate ang sitwasyon kung dalagan sa trapiko aton naman pag-aambalaan apisar nga nagpatigayon sa isa naman kublag protesta kon march ang pila ka mga progresibo nga grupo sila ginamang hapon wala naman hindi naka-epekto kung dalagan sa trapiko ang aton pag-ambalaan kumuti pila ginamang ka mabahin sa dalanon ang ginokupar siling mga grupo nga nagpatigayon sa hublag protesta karon nga hapon mga kaaksyon ganing diri sang Dalan San Juan umalin diri mismo mga kaaksyon sa Rizal San Juan diri blas kilid sang cathedral mismo mga kaaksyon diretso naman dito malapit sa Department of Education Division of Bacolod karon nga hapon nakabig lamang diri nga light to moderate ang sitwasyon kung dalaga sa trapiko ang pag-ambalaan. Nagagulong-gumon naman ang traffic paglapot diri magkaaksyon sa area Sandalan Lozoriaga dira sa intersection malapit naman sa may Westtown Hotel nga palusot na magkaaksyon wala do ina ang ginalabyan sa mga deposit ng jeepney gikan magkaaksyon sa may SMCD Bacolod pero kung pasulod ka naman sa downtown area particularmente na magkaaksyon diri sa may daan nga City Hall dire-diretso abi diri naman sa area mismo sang Dalan Gatuslao parkingan sa mga depasero nga jeepney nga may ruta alihis downtown area man naman silingan na downtown area karon nga po nakabig diri nga moderate to heavy ang traffic situation although organisado man ang pila ka mga jeepney nga nagabiyahe kay ara man sa nagkayong nga lugar nga nagapila ini mismo dira sa tawag nila nga paradahan sa mga jeep mga kaaksyon wala man nang tugas ang mabubugat nga dalagan sa trapiko karon gilamang nga hapon sa pinaka ring monitoring ato naman nga nabaton gikan sa mga otoridad ang sitwasyon sa Sandalan Araneta mga kaaksyon kumo it's a holiday though it's thank God it's Friday mga kaaksyon sa area Sandalan Araneta karon nga hapon magkabig lamang diri nga moderate heavy ang traffic situation ang sadtong regular nga may nadlaw nga konserihin tuman kabugat ang traffic diri sa tubang sa Negros Occidental High School particularmente na magkaaksyon sa area Sandalan Araneta dire-diretso man sa area naman sa Rizares Araneta karon nga hapon nga magkabig lamang diri nga light to moderate ang traffic situation mga kaaksyon hindi sa doy sinamo na kabugat ang traffic karon nga adlaw kay do kajupay lamang sa mga salakyan man nga nagabiyahe sa palibot sang syudad sang Bacolod even kung pa kadto ka sur nga bahin sang syudad hindi kita mo sila kadamo man makaaksyon na nagabiyahe nga mga salakyan ninit ibisipon gilamang rason kun wala ini wala ini nagatugas sa mabubugat nga dalagan sa trapiko sa palibot sa syudad sang Bacolod mga kaaksyon ang dalan aksyon sa gihapon kaangay man ang sitwasyon kun dalagan sa trapiko ang traffic situation kan build up kagang pagbinunsok sa mga salakyan kagang paglabot mga kaaksyon sa area naman sang Dalan Burgos Lacson diretso mga kaaksyon sa area sang Rizal Lacson apang palumpo naman sa mga motorista nga nagrabay diri mismo sa area sang Dalan Rizal malapit mga kaaksyon sa Rizal Locsin sa gihapon wala pa matapos ang construction dra sa drainage ang pagkutkot abi sa mga otoridad mga kaaksyon dra sa drainage sa dayon pang ila pagkayo hinay-hinay lang sa pagbiyahe kay basid ako nagabutsog ang imong agi kang magulasot ka dra sa buho gas sa gid no sup tigda mga kaaksyon nya wan tigda kakasi mo sa lakyan kung madagdagra kay medyo dalom-dalom man nga daan dito man sa area sa nga Lacson extension ng Taytay wala pa man tapos siguro under curing period pa ini rason kung wala pa ginapaagyan abi sa mga motorista pero temporaryo nga likawan ang palabay sa Lacson extension na kaaksyon na imo ka makalabay dili man sa area sa barangay Takuling palapos ka mo sa may area sa barangay Alihis o pwede man ka mo makaaksyon makalabay diri sa may Golden Field lapos mas area sang Dalan Araneta makaaksyon kung ang inyo tuyo padulong sur nga bahin sa syudad sang Bacolod so far mo na nato madulong nga pinakasitwasyon ko dalaga sa traffic o pagkabalan sa ato na why na nagatupang ulan siningapon aksyon siningapon why nagatupa nga daw nagataliti o why naman no nagtutaliti lang pero hindi ka naman sila kadugay hindi naggulaw na naman subong gani mamami mataliti tapos ulaw naman hindi mo sila kano ginang aton nga panyempo nga gabubuo ginaming ulan unpredictable abi o dumagulugal umon aton kalangitan tugnaw ang aton nga palibot mga kaaksyon no amo gining ampay ni Boy Doso amo gini o kung mag-updanay na sila ni Boy Uplok sa jagid pro ati nagakuribong man to why siya duty sumong mo away ara si Boy Doso ara ya oo ati sige
Sige na, mauplukan na. Ako na ito kayo, guys. Oh. Ikaw po naton si Police Major Jovel Serel para sa pinakuling investigasyon ng kangtanan sa nagluntad nga robbery murder makabig kay Grabe. initially nga hold up. And then, ang gin-hold up, may bit-bit galing nga armas, siya pa ang nalutangan, kag siya pa ang napatay. Aksyon art, no? Sige. Sa dili kita mamatugay, nakaschedule na kita anytime sining hapon, makuha na to sa investigasyon ng mga kapulisan naman sa police station number 1 kay initially. May report kita nga naman to, ngayon ko na to surrenderir. Pero gina-check naton kung sa ano nga kaso action art. Ang wala bilang sa tosong ko dalagan sa trapiko at pagkabalat sa palibot sa sulat sa Bacol ng ginamang nga hapon. Rekta sa patrol ang taglibot sa Bacol Aksyon John Diaz. Una sa Bacol Aksyon sa Bacol Aksyon Radyo. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Aksyon Reports Afternoon Edition. Dugay-dugay nga gawon ko ni pagbalik ta karon ng update sa sining nagluntad mga aksyon nga pagpanglutang may ara una nga kaso ng hold up allegedly ang suspect nga sanguli nangin biktima siya pang natiruhan kag ginbawian sang kabuhi. Nanong background sina? Kinalahon ta karon dugang ang investigation pagid o kun ang mga information gikan sa kapulisan. I know nga mayaran sila update. Kilalahon ta kung ano pagid ang background sining suspect nga sang uli nangin biktima. Magapon lang kay Jean Soriano, Jane Jaime, Benji Juso, Tikison Katiempo, haraman si Rofi Libran, si Valencia Kenneth, Allen Transporto, sa kubay ko no, aga monitor dira si Joy Linlin, Tatay Moroy, Nanay Leti, Mamay Narlapar. No, salamat. Lito Dayap, may hapon, thank you so much man sa pag-monitor. Araman si Emily Hilbao Cabalfin, Ochida Harroca, Erwin Gonzales, kag araman si Karkar Manaay, Apong Alagos o Primo, may hapon dira. Jubel Vargas Belio, John Ray Riluta, karan kuno nga BPSO personnel Barangay Tabunan headed by Barangay Council Committee on Peace and Order Alberto Lambating, Maria Mahilom Tihok Duwayan, haraman ga monitor si Sunshine Kubol Hokal, thank you gida kay Nelda Siguansi, Jocelyn Libuon Dispuho, maing hapon man. Mga detalye sa mga balita kag mga update sa pagpanumbalik sang inyo palatuntunan Aksyon Reports Afternoon Edition. Kasalukon nga bang itabo sa kusina.
Afternoon edition. Una sa balita, una sa aksyon. Aksyon Radio Philippine Standard Time alas 5:33 na. Dugay-dugay unahon ko lang si Aksyon John Diaz kung available na dira sa station number 1. Ang update bala parte sa sining natabo o kon kasong pagtero. Primero may kasong pag-hold up and then ang suspect nga ginaligar mo yan nag-hold up na kwan pa. Siya pa ya ang nadisgrasya. May nga po lang galidra kay Sir Fernandini Nonoy Quadernal Jr. Kag siya bilog nga pamilya, Sir Nonoy, may hapon da, kumusta na? Araman si Elizabeth Malagkagamala kag Robert Biaco. Ano ni Blaka? O sige, i-check ko lang na karon kay do hindi ko masyado matagan gini. Thank you, Gid. Thank you, Gid, sa mga nagapadala. No, si Robert Biaca, pwede ka pamangkot about sa biyahe sang nga may dala baby. Biyahe sa ano ni siya? Sa bus? Or mabiyahe sa barko? Actually, ang regulation sina the same gihapon eh. Kinanglan may ara pa sang travel pass, no? Pero ang balantayan diri after June 15. Tatlong tulog na lang bala. Madula o ma-downgrade na, dulaon na ang Modified General Community Quarantine. So kung madula na kagbuksan na ang mga commercial flights, kagbiyahe sang mga barko, nga mag-cater sa mga pasahero, paano pa ma-regulate inakon under new normal? Why pa man guidelines so far nga ginapagwa gikan sa National IATF. Pero antes sila kantuan taliwat balikan ta si Aksyon John Diaz mayara sang update. Parte silang nagluntan nga insidente karon gidlang nga hapon sa patrol. Aksyon John? Aksyon na arto po naton dari karon nga hapon si Police Major Jovel Sudel, the ever respected station commander Police Station number 1 para may kagtana din sila mismo investigasyon kanibaron sila mga ugto may nagluntad dira no nga isa ka shooting incident sa area sa nga barangay 13 sunod sang Bacolod Aksyon Art. Kanti patay ginining si Nico Hosain, 27 anyos, ang purok Kingfisher, barangay 16 Surad sang Bacolod. Pero anto na ibaluan, anong pinakatulid gid nga natabo, timas mayroon sa mga maklaro sa mga kapulisan. Opo naton Police Major Jovel Sudel. Sir, may hapon live sa Aksyon Radio. Opo naton si Aksyon Art. Yes, sir. Mayong hapon, sir. Kag hapon sa Diplomatic Aksyon Radio. Sir, sir, paano, sir, naguntad ang insidente nga natirohan ining si Hosain, sir? Yes, sir. Mga around 12:40, may yara sa reported na shooting incident dito sa Purok Boulevard, Barangay 13. So, hindi na nakatuto sa area. Nagtaksang popular investigation. So, dito nakita natin may isa ka tao. Later na-identify natin nga si Nico Sain. Okay. Nga nag-akilit isa. According sa diary mo, wala na sang typhoon line na. Okay. So tapos sa moto na nga nagkakantak kita sa thorough investigation, nakahambal sa witness to, nakita niya kano, no? Nga, apat ni kano sila ni Nico, no?
niya, pero si Nico nagpalapit nito van, nga Okay. color white. Tapos, tugol bilang naglaga ni Nico, nagkatalikod na, na nakabati sila 3 kalupok. Okay. Tapos, sa pasulod pa, naglaga na sa pasulod dito sa Purok Boulevard, Barangay 13. Kami, kay si Nico ni sa residente nito sa Purok Fisher A, Barangay 16, di may shortcut na sa Barangay 13. So dito sa Ali, dito natumba na sa. Dito sa lugar ko dito nasakpan, sir. Oo, nasakpan, natumba to sa. Tapos, ng according sa Toko, naka-recover dito isa ka pinggan, Okay. kagay isa ka kitchen knife nga nakalabaon isa nga 16 inches from tip to handle. Oo. Taga pinggan nga wala sang bala. Tagang igop niya initially sa igop sa likod, pag naglapos siya sa liog niya sa upper right clavicle niya. Upper right sa likod siya na. Sir, gaano to, sa Baywalk yung nakapisahan mo, sir? Yes, so sa B-walk according sa dito kano nagalin sa may kamunsil na kahoy sa nagahalin ang ay tabo nga dito makabati ang witness ng lupo. Bali, 4 sila nag-approach sa van, sir, lang po dyan. Isa lang yung naka-approach do. Okay. So, po dyan sa dalapat niya. Wala. Ganito lang kapalapit may van sa lang, sir. Yes. Sir, ano ba, may devote sa atin in investigation kung ano ilatuyo sa pagkatko sa bus. Pumunta na ang gawin pa sir ato sa investigation, pero ang initial nga nakita nato nga motibo o itanan nga gulo na ginalantaw man nato. Amo ni ang ng all yes. Okay. Tapos according sa iba ng information, so may mga tutangan sa pangluwa kilapot niya 50,000 or sa utang niya. And then ang third isa muna sa related pero for validation sa sir kaya ongoing pa man ang ato sa investigation. Okay, clear ko, sir. Sino o sir ang nakalutang tungkol dito posible halin sa van? Yes sir, sa van. Pero unidentified lang, sir, no? Identified sa sir kaya ang witness mismo na yung sa kasitas pero nakita niya nga may tao. Okay. Kaya so naglupok na batiyan. Sir, ang 3 ka mga upo dyan, nagpanagkuya. Yes, nagpadalag yun according sa sa witness di mo niya klala. Tatlo to nga nag-plug yung kaya mo to namin pa itanikuha sa statement kung ano gitbala ang katuyuan nila dito kaka nga sa barangay 16 sa katuslas sa barangay 13. Sir, ang isa ko nung may harap sir, may important area na pinupuntang ihan atong isa nila po. Is correct na, sir, or for investigation? Ako na sir nga dito nang wala man kay dumiyara ganing isa nga sabi ara ganing information na kapamangkot sa akong media nga may grabe hold up kaya gidala ang isa ko nila so negative sir. Okay, so wala robbery mo na Negative to yung balita. Okay, so nakaso lang dito siya, wala isa na hold up or whatever. Yes sir. Tapos may ang victim naton ang initial man niya i-check naton so ng background sa ang aton nga victim. Previously, may kaso ni sa 2018 na physical injury at 2017 sa muli ang robbery. Grabe, 16, 17 cases. 17 at 17, 18. 17, 18. So, may mga physical na kagwa na sa prisuan. Yes, so, nakagawa. Okay. Mula na gusto ko nga paligban sir, kung anong pinakarason nga nagkadtog ito sa sabahan, pwede ko ito matulid, sir. Yes, sir. Okay, mas maitanin nga na matulyan natin sa kuplanan niya para mabalanta ang motibo kung ano nagkadtog sila kaga maganda manustisya ang kamatayon ni Nico Usain. Okay. So clear na nga wala hold up, wala sa natabo nga krimen, pinagpalapit na sa van, yung tiro, so initially sa isa ko sa van, so no, and then nagpalagyo sa pa barangay 16. Ang upo yung iban pa barangay 16, barangay 13, mga area na panagyo. Yes, so dito muna na gano'n, nag-separate sila. No? Okay. So according to witness, dito mo nakita si naglakad dito si Nico Ali. Amo to nga nasundan kag dito na nakita nga dito sa kumpa. Ano ko nang gigamit, sir? Hindi pa natin ma-determine kung ano nga bala kay di ang igo niya likod so naglapok sa liog niya. So subject for autopsy pa kung ano nga kalibre ang nagtupa sa alawas. Tapos ang biktima sir din subject pa natin so for parapin test para ma-determine natin kung na nakalupok man sa may na-recover man sa iya sa kapingan. Sir, ang van, may kabud na yun, pag-identify sa van. O mo itong aton pagid niya
na dinano kumidlay ang pag-identify nato kidira area is naurap po na dasan wala ang building na mabutangan sa CCTV pasulod sa Cross Boulevard. Okay, so tatlo ka anggulo, sir, no? Ang first is personal grudge. Ay kaduha na to ganito nga anggulo, sir. Ang utang. Utang, ganabot 150,000. Para sa ano ko ng utang ko, sir? Kung kanang ginana naton hindi nga matag. Grabe nga utang ba? Siya tapos bilang daw mabawi naman. Tapos sumuto ang tanan man ang gulo sir ginamatamat naton kung ano mo pa natong information ginatugma naton para maka-come up sa conclusion sa no? Kaya barang isipin sa problema ito na sir sa area, duha pa kasawang Ay, so, okay, ano ito matabo sir? Nagpaano naman taken na pamilya sir, no? Ano pa naton sir, istoryahan pa naton ng pamilya tigil nato duga ano pa na hilip pa hindi pa tapos sa strategy o takto na storya information nila. Pero later on, kasi makatagas sa update pagit ang mga pagpungan information niya mata. Okay, wala man siya sa watchlist niya, sir. Sining si ano din? Si Nico, no, napatihan na namo ni or mayara na kami isang hindi pagitan namo na validate na nag-involve sa yoga according sa mga aton manual informant or aton sang assets nagagiyo man sa pero ang atong sinadigay na tutupan hindi yagin naman sa atagan ng siya. Okay, so anong assurance aton sir sa pamilya na lang sir no para masulong cases? So aton kita diri sa police station 1 ganyan natinguhan nato libitan ng mga incident diri kung naman ganyan nga incident nung naglusot ni ang amuning incident so natunguhan naton nga masulbar naman naton ni kagaya sa mga ka-challenge naton kasi ang kabulayan wala sa tang makuha witness kit yung manindog at the same time CCTV sir. Action art? sige. Why nagilman ko question na basi may ara karon na idugang para sa firing line bala basi may mga development? Oo. So sir, bisan ano sir Isa lang to action dyan igo yan no, sa likod. Mas mayos remote autopsy naton kay di marigas maman sa pamilya kung gusto nila i-autopsy ang nila ang himatan. Sir, isa lang sa igo, likod na git pamilya. Yes, likod lang according to sa sa SOCO kay si Dr. Kela, Mr. Kela na doktor sa family laboratory SOCO. Nakita niya isa muna igo sa likod tapos sa iyang right clavicle or sa may limog niya yun. So pero pagdituro examination kung di lang kita sa set. Okay, isa lang dyan kaigo. Tapos ito ang armas sa iparapel lang sa para maklear. Yes, so kay di man recover niya armas pati sa muto ka time may pati sa kulupok pati na palupok punta. Oo. So pati subject for parapel hopefully tomorrow pati magawa na rin. Witness ka mo sir? May may naturya pero medyo layo yung pagkakita niya no. Sa uli lang balik niya naglupo kumutugan doon na medyo nag-alarma man sa kanya. Alas 5:46 na Aksyon Radio Philippine Standard Time. Balikan tang patrol na utoring signal. Tinaigo sa gali likod ning igo niya naglapo sa liog. Aksyon dyan? Yes, Action Art. So, kompleto naman ang investigasyon sa Police Station number 1. Ang identification na lang sa suspect, ginating nila subong makuha kaga ang pagpayag mismo sa pamilya, no? Pero ilusot ko lang kaya controversial ko lang nagmalagyo sa Station number 2, Action Art. Dari bayagin remit to sa may Police Station number 1. Okay. So, si James Besuela, anong update siya, sir? Ang aton sang nagpalagyo sa Police Station 2. So, dari sa February, kung detain sa atong station, pag-apo na remit na sa nakuha na sa natin sa commitment order, again, commit na natin sa BGMP Handubanan. Okay. Yes, sir. Sige. Sir, thank you. Gano'n nga po. Yes, thank you, Mr. Magbuwan. Ang Action Art si Police Major Jovel Fidel, ang Station Commander sa Police Station number 1, investigasyon sa mga kapulisan sa pagalutang sining kay Nico, ano ko ba ito, sir? Nico Sain? Sain. Anong spelling sa apelyido niya?
Hosain. Husain. Okay. Hosain. Kung sa English, Hussein. Hussein. Oo. Ano na, dugang karon ni development of the sa tumakaw sa Bilacan News and Public Affairs Program sa Radyo Bacolod. Balik lagi kan live sa area sa station number 1, ang taglibot sa Bacolod Aksyon Jan Diaz, una sa sa Aksyon, sa Bacolod Aksyon Radyo. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Aksyon Reports Afternoon Edition. Alas 5:47 na Aksyon Radio Philippine Standard Time. Salamat gid sa patrol. Sa kay Aksyon Jan Diaz, ang dugang siya nagkaroon detalye pertiniho. Ang isa din nga klaro, sigurado gid nga may awayan sila, no? Kay kung wala ka malang purpose, nga malakadto kato iya sa kilid to sang puno sang kamonsil, kag dito ka mo magkita ay amo nang hambal sang hepe sa police station number 1. Ang kamatay ni sang biktima nga si Husain kay naigo glis likod ni. Likod ang igo nga naglapos saya siniliog. Ano ginamadalom siniman ang pamilya posible nakaistorya man ni si Husain kung may ara siya sang kontra or may ara sa nagadumot sa iya or pamahog sa kabuhi. Di pa idalom ini sa paraffin test kag subong man ambot dependis pamilya na pirtong armas to i-check man to kon bala nakalupok kag kon bala ining victim nagapalupok man sang armas niya. Grabe man nga insidente, no? Di pertiya ka sanag asang adlaw pa mako mo pasado las 12 pa lang nagluntar ang incident dira sa reclamation area. No, diri sa sudad sa Bacolod sinigid lang nga hapon o odto pa ganito mo. Okay, din kakita sa naman. So dugangan tara karon kay may mga witness naman nga nagaistorya sa pulis pero ang question di ano gid bala ang madalom nga motibo. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Aksyon Reports Afternoon Edition.
balita. Aksyon Reports Afternoon Edition. Una sa balita. Una sa aksyon. Grabing tiyempo ta, alas 5:56 na pertigid ka. Pertigid ka dasig sang aton siningat tiyempo. Si Aksyon Eden abuso, Aksyon Eden. Reserve na lang ng balita mo karon sa Aksyon na firing line na. Amo man kay Aksyon Eric magbanduang ma-report kinalang-alang kung ginuna ko tong patrolo. Actually, may harap at tatanis ka dyan interview man. Galing ting, hindi na naton mahingagaw bangod sa kaalang-alang sang tiyempo. Dugangan na karon sang patrol kung ano gid ang latest update. Kung ang pamilya bala may aras ang information nga ihatag man sa aton kapulisan, no? Sining nagluntad bala nga kaso nga may natiruhan diriya sa may barangay 13. Anong rason sa itong ang nagkasakay sa van, ginaligar mo ni nagtiro sa victim? Klaro sa pulis nga ang earlier report nga may nagluntad pa nga insidente no prior sang sining kaso nga paglutang negatibo kag wala sang kamaturan atong nga report. Kay paring Ken alon sa guys sa Tokyo, Japan, good afternoon lang. May man nga pag-monitor karon nga hapon kay SJ, si SJ ga monitoro. Kay Ter John Itabag, happy birthday sa imo. Kay Sir Bong Dirapas, good afternoon man. Maninoy Nonoy Paglumutan. Maria Christine Dadivas nga ga monitor man. Si Jose Mongcal Torilla sa Binalbagan. Amorski Firms, bigo ko ni Sammy Roger Awing. May hapon man dira sa Hermelinda Homes, Mansilingan, Bacolod City. Thank you so much for listening. Kay Tolroy Tayhopon dira sa Saudi, may hapon man. Inday Blasag, Kagray-an Paunal. Galing way nagigko tiyempo ho, ipit na gid ko. Standby dugay-dugay sa pagsunod na sa Aksyon Balita Evening Edition with Aksyon and Defensor. Sa ngalan sang ini regular anchorman, Aksyon Marlon Hinovia. Kabilog ta karon nga hapon sa technical side sa Aksyon del Mar Madera. Backup man ang aton IT expert, Sir Elry Dotilios. Ako naman, Aksyon Tayhopon. Thank you for joining the show. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon!